Ginoo namon nga gamhanan, salamat gid sa adlaw nga ini, kag sa grasya nga ginahatag mo sa amon. Purok EDC. Buligi kami nga mag-upod sa paghiliw giyon kag pagpinuligay, nga ang tagsa ka membro sang amon komunidad mangin malipayon, malig-on kag matinlo ang tagipusoon. Hatagi kami sing kusog sa pag-atubang sang mga hagit, kagkaalam sa paghimo sang husto nga desisyon para sa kaayuhan sang tanan. Ginoo, pagpakamaayo sa amon, mga kabataan, mga tigulang, kag sa tanan nga nagapuyo sa amon purok. Pabakod ang amon panimuot, kag padayon nga patubas sang pagpalangga kag respeto sa isig katawo. Ini nga amon pag-ampo, ginahalin sa amon tagipusoon. Sa ngalan ni Jesus, Amen.